Bombo Business News. Kabombo, nagsaka ang presyo ng produktong petrolyo epektibo subong nga aga. Sa gasolina nagsaka 80 sentimos sa kada litro. Sa diesel nagsaka 1 peso and 60 centavos sa kada litro. Sa kerosene nagsaka 1 peso and 10 centavos per liter. Ini na ang ikaapat nga sunod-sunod nga semana nga may saka presyo sa gasolina kag ikaanom naman nga sunod-sunod nga semana para sa presyo sa diesel kag kerosene. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate kan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon subong nga aga. Sa aton nga reference rate 58 pesos and 90 centavos ang baylos ng US dollar, 7 pesos and 55 centavos ang Hong Kong dollar, 46 pesos and 39 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 72 centavos sa Saudi Real, 69 pesos and 88 centavos ang euro.